Driver sang motor kritikal matapos mabungguan sang pick-up samtang mag-asawa nga may dala pa nga bata. Nabungguan sa motorsiklo ang ginasundan nga truck. Nakatutok, Rojimar Sukaldito. Nagahurayad sa dalan kag wala na sang animos ang lalaki nga ini matapos mabungguan sang pick-up truck sa crossing sang barangay Takasharo, syudad sang Iloilo alas 10:15 kagabi. Nakaangkon sang pila sa ulo kag iban niya parte sang lawas si Regine Lucini nga tumandok sang barangay. Halin sa piyak nga dalan ang biktima kag nagatabok na kuntani sang hinali nga ginsalakay sang pick-up nga ginamaneho ni Alex Hinay-Hinay sang Buntatala Haro. Dasig lang sa pick up. Kaya mo na bungguan gid say. So nagbot mo sa may tubangan mo na? Oo. Kibot ka na lang? Kibot ko. Natukiban niya hubog ang driver sang motor kag ginpakamaayo sang mga himata nga dalon gilayon sa ospital ang biktima. Nagsungka ang driver sang pick-up samtang nakatala ng operahan ang biktima. Hindi makahulag ang biktima nga si Girlie matapos nga makabunggo ang ginasakyan niya motorsiklo sa ginasundan nga truck sa barangay Taft North, Mandurriao. Pilason man ang driver nga si Jason Mapa, pati ang 8 katuig nga bata sang mag-asawa. Aka mo kami kini wala nang signal di ko pa gulpi mo na ho. Ginasubay sang motorsiklo ang Benigno Aquino Avenue, sang golpeada lang nga nagliko ang ginasundan niya elf truck kag ginamaneho ni Roger Villanueva sang San Lorenzo Guimaras. Kibot ko naglagkok ang hindi lang tao kung nakita ko kasi nga dito pa sa layo mo kita sig dalagan na mo. Ginhingagaw naman niya madapatan sang nagakaigo nga pagbulong ang mga biktima. Balita halin sa distrito sang Haro kag Mandurriao, Rojimar Sukaldito. 1 Western Visayas.